sa hotline. Joining us this morning, diri sa aton nga pagpangalagad is Councilor Al Victor Espino. Sir, how are you? Good morning. May aga Action Art and of course sa aton nga mga tagpalamati sa suki sa imong programa Hotline Action Art may aga sa aton tanan. May nga, do ka bilog sang tingog mo subong, do ka kuan ka, do kondisyon ka gid. Kanamit sang kape di sa higad-higad Bao. tuto katakom ka Puwerte nami. ha. Sige Basi dasun mahutikan mo kita kundi nga higad-higad, nakitilawan man ang Oo. kapin labi. May ari di sila kapulso ina lang sikat balang puto sa manapla. May ari di sila ho. Bao, puwerte ba? Lugar Oo. di Action Rex kantong galing nga puto na. Kampiyon. Kam- Oh. Yan. Siling ko namin, pagit sila may paaman nga dinuguan, sir. Abaw kampiyon. Puwerte. Unuog to na guro. Unuog to na, ya, unuog to. Gidya kag ano. Mhm. Ang ining puto sang kapulso nga Bao, perte. bayran kita ni nila kanamit gid. Pero ari sir, ano ni siya matabo man diri sa aton sa Bacolod City because we have our very own nga gina-propose man partitioning modernization program because of the development dito sa national. Ano man apektado kita diri sa mga future plan man naton sir? Action Art para maintindihan sang pumuluyo no because masami of course may ara resolution ang Senado ang komitiba nga nagpamati kag naghatag sang pagtamod sa panawagan sang iba naton nga mga labi na gid no may mga representante gid nga taga Bacolod nga nagkadto gid dito sa Senado kag nalakip sila sa sining nga ginatawag nga Senate hearing no. So para maintindihan sang aton pumuluyo kung anong aksyon ang nga kag mga tikang nga ginobra sang Senado kag sang sini nga komitiba nagpasar sila sa isa ka ginatawag nga Senate Resolution Action Art no. Yes sir. Para maintindihan sang aton nga mga sang imo nga mga suki sa hotline Yes sir. nga ang isa ka resolution is a tool no isa gyud kagamit sang isa ka legislative body in this case ang Senado. Ang resolution isa ni sa ka opisyal nga expression or opinion sa isa ka legislative body, in this case the Senate no. Yes sir. It is a sentiment no kung gusto mo mangin pulisiya siya kay aton nga ang aton nga setup sa Pilipinas there is a bicameral body both houses of Congress may ara Senado may ara sang House of Representatives the lower Yes, sir. house which is represented by our congressmen. Now if the Senate wants it to become policy, it has to pass through a bicameral process nga kung sa diin may counterpart bill ang Kongreso kag ang bill sang Senado makit-anay nila sa isa nga ginatawag nga bicameral process. Okay. Kag dason ang that will become policy no and the president will sign that legislation. Okay. Now in this case sentimento pa lang niya sang aton nga mga senador nga nagpamati sa mga ilaman constituency hindi lang sa Bacolod but sa bilog nga Pilipinas no. So now what will happen next will be the step of the president. If the president hears them kag nakita iya nga may kaundan man kag may rason nga patuman ang ginapanawagan sang Senado paagi sa sining resolution, then the president will come up with an executive order nga para isuspender ang ining programa. Yes. So may proseso pa ina. Okay. But ano ina ang buot sing ganon para sa syudad sang Bacolod no? Yes sir. Yes sir. Para maintindihan naton ang isa ka key person nga ato dito sa Senado sa akon nga pagbalo is Ma'am Lilian Sembrano sang aton nga lokal nga organisasyon Bacod. Kinetco kag Bacod no? Okay. I think or like separate na ni sila ni Mr. Cathedral kinetco na lang siya no Okay. But anyway, para maintindihan sang aton pumuluyo, ano ya ang role ni Miss Lilian Sembrano dito, no? Kung madumduman mo Action Art, sang nagtinalikdan nga mga binulan, nagpasar ang sanggunian pangsul sa isa ka resolution nga ginpadangat naton kag gin-address naton to both houses of the legislature, Senado kag Kongreso, no? Gin-authorize naton no less than the Vice Mayor si Vice Mayor Elcid Familiaran nga magdulong personal hand carry ang ining resolution sa Senado kag sa Kongreso. Nga ginatagan naton nga i-review
And I think this is unique to Bacolod City because wala sang iban nga sanggunian panglungsod sa bilog nga Pilipinas, Okay. no? Nag-ubra sini, no? Kita lang niya sa Bacolod sa bilog nga Pilipinas ang nag-ubra sini para matagan sang kahigayon. Paagi sa sini nga resolution man, sentimento sang sanggunian panglungsod sang Bacolod, ang nagapanawagan nga i-review ang jeepney modernization program. Okay. No? So ginaakusar na nila sa amon nga may ginaproteksyonan kami, wala kami may ginahimo sa syudad sang Bacolod. Isa ka tanan, to cut short, mahambal kuya, binuti gid na. Okay. Because may resolution kita nga ginatag sa ila. No? Kag amo na ang nag-ubra sang alagyan, nga ginpamatian sila sang Senado kag sang Kongreso. Yan. So dapat ihambal Manila kung diin naghalin ang suporta because the sanggunian panglungsod o Bacolod, the Committee on Transportation and Traffic sang Bacolod, nagbuto para sa sining resolution paving the way nga ginpamatian sila sang Kongreso, no, both houses. Yeah. No, so let me put that record straight. No? Yes, sir. Yes, sir. Now, let me start by saying this also, Action Art. Yes, sir. Si Councilor Al Espino, on my personal and official capacity, ako nagapati ako nga ang jeepney modernization program will strengthen kag makapabakod sang transportation industry kag sektor hindi lang sa Bacolod but sa bilog nga Pilipinas, no? And patimaan sini the national average sang this is records of the LTFRB nga ang aton nga nagpasaidalom sa sini nga programa or nagpa-consolidate. Yes, sir. Is 54% na sa aton transportation group sa national level, kag 74% sang aton nga mga nga consolidation sa syudad sang Bacolod. So ang butsing ganon, minority na lang gidya ang wala pa na consolidate, no? And I think sa ako niya nga paglantaw, the program is working. Of course, hindi ni siya nga wala sang problema, may damo man problema. Sa matter of fact, sa level sang Bacolod City, naghearing gani kita sang intervention or nag-intercede ang syudad sang Bacolod paagi sa sanggunian panglungsod kag sa Committee on Transportation and Traffic. Ginpamatian naton ang mga intra-corporate kag intra-cooperative nga mga problema sang aton nga mga na-consolidate nga mga operators. No? Yes, sir. So ako nang ginapatihan sini Action Art that the Senate should mabinag-binag man ang Senado dapat because duwan na ni siya subong kaanggulo Action Art may ara nga nagareklamo kag nagapamatok sa programa kag may 84% sa national average nga nagpasaidalom kag nagpasabak sa sini nga programa. So anong butsing ganon sini? Kung isuspend mo ni karon ang jeepney modernization program, ang matabo sa 84% nga nagpa-consolidate sa bilog ng Pilipinas, puto. Nagabayad na ni sila sa ilang bulanan ni Action Art, di ba? Sa ako nga paglantaw, this will create more problems, bigger problems, than kung isuspend mo ang programa. So, but then again, sa ilan na level, ang ako niya nga, dapat they should put this in their proper consideration. Ay, yeah, I understand. Okay, ti usto man atod, ano na lang ni sila ito ng process ni kung i-suspend mo gid fully, ano naman yang matabo sa ginpangutang nila na? Correct. Nagpati sila Action Art sa programa. Nagpati sila kang pasaidalom sila sa programa sa aton nga gobyerno nasyonal. And then I believe Action Art sa bilog nga Southeast Asia, ang pinaka-weakest subong sa public transportation is the Philippines, no? If not one, no, but kay may ara pa man gali mga Myanmar ni iban nga ka mga nations, country. Oy, nautod si sir. Nadunlan siguro sang puto kag kape. Balikan ta si Councilor Al Victor Espino. Namit gi man ang puto kag kape na. Ber 80 lawan ta na Maka-time kita na kay sir, siling ko namit ko ng puto kag kape na kano na utod linya mo? Amo gani. You were saying? Yes, Action Art. Ang nagapati ako, no, if you look at the Southeast Asian growth area, ang ginatawag nato nga SIAGA, which member countries are like Vietnam, the Philippines, Indonesia,
the Philippines sa sini sa mga dagko sa ini nga mga established nga mga nasod or nations, makita mo the Philippines is one of the lacking ang aton nga components is our public transport sector. And sa ako ni nga pagpati, ini ang pag-consolidate, ini ang pagpabakod sa paagi sa kooperatiba kag paagi sa korporasyon nga mapabakod naton ang transportation is the way to go, not just for our commuters but ang aton operators pagid, no? Amo na yung akong ginapatihan. Kanina I just hope that we will evolve and then we will mahangpan tagid bala kung anong importansya sini. Because there will be enough for everybody. Nagapati ko galing kay siyempre sa sugod di action art maskin magbunag ka sang isa ka bata, ang isa kay iloy nagasinggitan asang sakit hasta nga makita iya kang magwaya mapagwa yang bata sa kalibutan mo. Birthing pains kung tawgon action art. Yes, yes. But then again, that is where government should come in. Nga sa pupuhon ta ang ma-displace ang sa sini nga proseso nga naga-evolve pa kita kinahanglan ang gobyerno dira ma-intervenir. The national government. Amon siyang atong nga ginalantaw action art. So for now, anong matabo sini diri sa city? Because like for example, ang sa aton di sa Bacolod, may ara man niya ang city nga actually do bag-o nga mga ruta inigamit ang Egypt naman iya nga salakyan, pero that is another thing, no? Anong matabo sir sa PUMB? Ang Bacolod City will wait and see kung ano ang maging desisyon dito sa nasyonal? Yes, at the end of the day, gahulat kita sa pulisiya nga iset sang aton nga pinalangga nga presidente. Okay. Ihaboyan ni sa kay DOTR Secretary, kay Secretary Bautista. And then the LTFRB will respond no sa kung ano nga policy direction ang mahalin sa aton nga presidente. Now, ang syudad di sang Bacolod will continue to function na recipient lang kita siniya action art, no? Correct, we are not the policy makers here. Ang national niya nga mga opisina. But nevertheless, si Mayor Albi makita nyo naman nga very successful ang aton nga trial runs. Gina-continue ta evaluate ang resulta sang trial run ta dito sa Vista Relocation Site kag sa Barangay Kabog. As a matter of fact, kung madayon ini action art, this will be the first in the Philippines nga to operate purely electric vehicles sa sini nga mga ruta. That's why si Mayor Albing tawagin ni our green lanes action art. Yes. Sir, so much sa aton issue party sa sining modernization. Mashift lang ko very quickly. Anong paglantaw mo sumong kag expectation mo kay Colonel Coronica under sa committee mo man sumong nakasugilanon na kamoy personally? Wala pa. However, kami ni Juresti, kilala na kami ni Miguay na kami ni since tiniente pa siya sa diri sa Bacolod Station 1 Station 1 time sa correct nagpasaidalo man siya sa programa sang United Nations. So sa gataw subong siya ng city director why pa kami kay istorya. I see. Pero kung paglantaw mo anong gina-expect mo nga dapat i-perform again? Well, para sa akon, he will be filling in very big shoes. No? Si Colonel Alinio, wala sa pangayaw to di siya. But the records, I think, will speak for themselves nga ilang taon mo consistent kita top performer sa not just sa probinsya but sa region. So, we hope that, ang suporta ara dapat ang ato nga ginalantaw sing kinanan kung hindi ina mapatasan, masubrahan niya ang current performance ng aton nga BCPO, but support din sa aton arigit. On that note, Councilor, salamat gid dasunod ta mga PIA. Salamat, good morning. Yes, salamat mayong aga sa aton tanan. Now, may mga puntong gusto naton klarohon na. Amo ning reason